Sa ato nga pangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, negosyante nga taga-syudad sa Bacolod patay matapos ginlutang sa syudad sa Ambago. BCPO nakabato na sang body cameras gikan sa gobyerno nasyonal. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte mahimo magdeklarar sang national emergency bangod sang African swine fever. Paglimita sang inbound passengers ginrekomendar sang National Task Force. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Marso 17, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, DorelCabatuNo. Aksyon, BoyDuran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Nga mga naga-monitor sa Facebook, sakay ay kasakaon ko na anay bala kay Nakaato bi anay Ephraim Arus, may aga dira sa imo. Alex Montesa, of course, kag kay Lina Bueno. Michael June Season, monitoring from Chatuilis. Greet niya lang si Nonoy Noel kag Maui Kanyada. Omigo Maui, good morning dira sa imo sa Barangay Sumag. Sakay Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning. June akon JM Leines Gerardino kag Teresita Allende. Maayong aga. Sige, Action Doors. Kaya imo nga kuha nga Good morning, Action Boy. Good morning sa aton mga ka-action. Kay din ka na, Teresita Allende. Good morning, Dennis. Richard Tiboroma. Kag sa Taranya Energy Funds Club, Action Boy. Gina-greet lang gid ni Dennis ang maayong aga. Have a great day, Action Boy. Kay Sir Noel Amar. Good morning, Sir Noel. Ginatamyo ya si Ma'am Vanessa Mayo. Dira sa may Minnesota. USA. Kaya, thank you sa pag-share, Sir Noel. Kayo di Torts, good morning sa imo. Miss Kelly Jelly, thank you sa pag-send sang 50 stars. Yes. Good morning, Action Boy and Dorel. Good morning, Philippines. And tanan nga members ang Energy Fans Club. Kag sa Family Refuela, Dialagdo, Nagor, Apil, kag Toreno sang Barangay Pandanon, DSB. Kag kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sector watching. With Ma'am Vanessa Mayo, Sir Bia Jonathan, Noel Amar here in USA. Bongga. O yato sa USA si Kamparing Bia. Charot. Nakalabot ito siya sa iyang Pudding International. Siya gali Action Boy. Pudding International. Global. Ma'am Cory Vidaha, good morning man. Kay Christopher Masmela, mayong aga. Bodo Pio, kadensi. Pang-Grammy Award ko nung imo nga outfit of the day. Sang aura ko Action Boy. Kaya ang outfit ko normal lang ni siya yan. Ang aura mo. Kung maka-outfit ko guro pang Grammy, singganan nga. Sige, Action Boy, go. Dona Navarte Macario, may agaman. Sa kay Ma'am Luing Melos, may aga. Nenita Figueroa. Sa kay Mary Grace Eugenio Fermin. Ay, good morning. Sa kay ihada ko Carol Montoya. Good morning dira sa Quezon City. Azucena Cordova. Watching lang permis sa Germany. Ano ganitong good morning gani? Goten. Dumagin Morgan. Morgan. Guten Morgan. So, hindi to gali mo nga ako. Good morning. Ba sigurong guten tag, hello? Sige. Sige. Jack Pinongan, watching from Escalante City. Dennis, tingin niya. Sagad ginis Dennis siya. Morning, Sir Alex. May pakis pa siya ba? Juby Artagame. Kay Leonor Casiple, may agaman from Canada. Hala, di na yan. Hindi ko makita yan, ho. Si Leonor? Si Ato sa Canada mo. Zik June Carisma. Watching from Barangay San Antonio, Makati City. Bebs Tordesillas, sa Mars Transloading dira sa may Barangay Maaw. Si Jack Pinonggan, Action Boy, nabasa mo na? Okay, sige. Dira kay all kay migot Roberto Juan Bolgallo, good morning kay Ma'am Alma Alvarez Gallo.
Yes. May aga man dira sa imo. Las Vegas. Las Vegas, Nevada. Emmy Esmeralda Dolido. Kay Maria Rhea Dable Joseliva. Nakita mo na? Eva Granada Agradas Baterna. Happy birthday kuno kay Allen May Sausa. Good morning and happy birthday. Alea May Sausa, happy birthday. Josette Magua de los Reyes. Kagagablooming kuno sa imo nga aura kuno. Thank you, Miss Kelly Jelly. Mga aura mo do mga kwan do magagawa ang imo nga mga muscles pagid ma. Maskulo. Sige, ikaw na lang. Good morning man kay Robert Roma, kay Juby Artagame. Salamat ma. Sir ni or ma'am? Sir ni Goro. Kay advance happy birthday ka Tita Ibuni. San o paning birthday ni Tita Ibuni yung di torts man. Basi wala sa June pa ni. Super advance. Iligan pa natin Pebrero na pa. Good morning man. Good morning man kay Romel Pula Silva. Si Romel na yun. Okay, Kapit kilala sila ni mo. Ruel. Okay, sige. Good morning ko kay Aileen, Aileen Espende Silva. Basi misis niya na. Siguro. Morning na si mo, pula. Good morning man kay sige. Ma'am Jocelyn Kalamaan. Sige, later Sige. naman. Standby. Balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak na alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka negosyante matapos ginluthang sa wala pa makilala nga suspetsado sa Purok Valero, Barangay Maaw, Siyudad Sambago, mga alas 3:40 na kahapon sang hapon. Ang biktima ginkilala kay Hine Maalat, 49 anyos, ang Eroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay Bago City PNP Chief of Police Major John Joel Batus-Batusan, pasado las 3 sang hapon sa nakabaton sang report ang kapulisan nga may salakyan nga nakitaan sa kilid sang dalan nga may igo sang bala ang iya sining bintana. Naabdan sang kapulisan nga nagapungko sa driver's seat ang biktima kag patay na. Pahayag ni Batus-Batusan, mahimo nagikan sa ginadumalang nga quarry sa Barangay Maaw si Maalat kag papauli na kuntani sang ginluthang sa wala pa makilala nga suspetsado. Palahan pa sa karoon ang investigasyon sa kapulisan sa amo nga krimen. Gindeklarar man nga patay sa hospital ang isa ka senior citizen matapos ini ang ginluthang sa guwasang iapuluyan sa Purok Tuburan, Hacienda Ijal, Barangay Bakong, Siyudad sang Bago, mga alas 7:30 Lunes sang gabi, Marso 15, 2021. Ang biktima ang ginkilala kay Alejandrino Emeterio, 70 anyos, may asawa kay nagapuyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Major John Joel Batus-Batusan, ang hepe sang Bago PNP, si Emeterio ang nagpahuway-huway sa guwasang iapuluyan sa ginluthang sang wala makilala nga suspect. Nakadalagan pa ang biktima sa sulod sang ila balay apang gilayon man nga natumba. Na-recover sang otoridad ang 4 ka basiyo, 1 ka balines kag 2 ka bala nga wala pa makalupok sa lugar sang insidente. Sa karon pa din pa investigasyon sang otoridad sa motibo sang krimen. Ginahunat pa sa Bacolod City Police Office ang technician sang supplier sang body cameras paagi sa Campo Crame para magamit na sa mga police operations diri sa syudad. Suno kay Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Chief of Operations ng BCPO, may 16 ka body cameras ang una nga nag-abot kag tanan nga police stations. Ang ginatagan sa tag-isa ka body camera kag may mga reserba sa BCPO headquarters. Dugang pa target sang national headquarters nga matagan sa tag-duha ka body cameras rason nga ginauman nga may dugang pa nga supply nga mag-abot. Palayag ni Liada paagi sa body cameras mapakita sa mga pumuluyo nga lehitimo ang operasyon nga ginapatigayon sang kapulisan. Masobra 200 na kada pasahero nga salakyan ang nabutangan sang plastic barriers nga gindonar sa Smart Telecommunications Company paagi sa LTO diri sa syudad sang Bacolod. Suno kay United Negros Drivers and Operators Center Secretary General Diego Malacad,
3 kaadlaw na nakaligad sang ginumpisahan ang pag-install sang nasambit nga barrier sa masalakyan sa idalom sang 3 ka transport group. Dugang panimalakad, sufisyente na ang 600 ka barriers para sa tanan nga jeep diri sa syudad, kag natalana pa nga maglansar sini nga Marso 20, tanan nga natakda na. Nagpasalamat man sila sa nasambit nga kompanya bangod ako ini nga bulig sa pagpabilin sa safety sa mga pasahero bangod sa kalidad sa nasambit nga plastic nga magamit tubtob 5 ka tuig. Sa karon padayon sa gihapon nga ginapatuman ang 50% nga kapasidad sa mga pasahero nga salakyan. Sa update natin sa COVID-19 diri sa Western Visayas, naglambot sa 25,913 ang kabilugan na karon nga kaso sa COVID-19 sa riyon matapos ginanunsyo sang DOH-6 ang 30 ka bago nga infections. Nanguna ang Negros Occidental sa may marabong nga kaso sa COVID-19 nga may 7 ka LSI kag 4 ka local cases. Ginasundan sang syudad sang Iloilo nga may 9 ka local cases, probinsya sa Iloilo nga may 6 ka local cases, syudad sa Bacolod nga may 1 ka local case kag 1 ka LSI, Guimaras nga may 1 ka local case kag Aklan nga may 1 ka local case. Samtang nadugangan sang 59 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 23,965 kag wala naman sang bag-o nga report nga napatay. Naglambot naman sa 2,204 sa 2,237 ka personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Konokpo ang luyag nga magpabakuna batok sa COVID-19. Suro Konokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, 34 hindi pwede mabakunahan bangod ang iban sa ila ang nagabusong, nagapasuso sang bata, may high blood kag iban pa nga nagakaigo nga rason. Dugang pa ni Donasco, ginahulat na gid lamang nila ang pag-abot sang bakuna sa masunod nga mga binulan. Nakahanda naman ang vaccination site para sa pagpangbakuna. Samtang ginapahalong ni NOCPO Director Police Colonel Romy Palge ang kapulisan sa ginahimo nga pagpananom sang New People's Army sang improvised explosive device o IED. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginhimo ini ni Palge kasunod sang sunod-sunod nga hitabo sa probinsya sang Iloilo sang tinlikdan nga semana. Duwa pa ni Donasco, ginapanumduman ang mga pulis nga hindi mag-post sa social media antes maglakat sa mga kadtuan nga lugar o kung mag-convoy sa mga public officials. Palayag pa ni Donasco, kinahanglan sang koordinasyon sa kaiping nga estasyon sa pulis kag Philippine Army para may dugang nga suporta sa dalanon. Kag sa katapusan nga balita, lokal arestado isa ka high-value individual sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Police Station 7 sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala kay Reynaldo Gracilia, 45 anyos, residente sang Block 30 Lot 5, Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan sa among syudad. Na-recover kay Gracilia ang isa ka dako nga 3 ka palaba nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 7 ka gramos kag ginabulubanta nagabalor 47 pesos, mga drug paraphernalia kag marked money. Preso karon si Gracilia sa custodial facility sang Police Station 7 para sa nagakaigo nga disposisyon. Presidente Duterte mahimo magdeklarar sang national emergency bangod sang African swine fever. Samtang paglimita sang inbound passengers ginrekomendar sang National Task Force. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag
Good morning na dira sa kay Lilia Bordios, Cordova, sa Murcia, San Miguel. Yes, good morning dira sa imo. Robert Roma, of course, kay Ronaldo Humayaw from Paraiso, Sagay. Jocelyn Libuon Dispoho, kay Azucena Cordova, of course, Goten Morgan sa inyo ahon na mo nagling good morning, na? Goten Morgan. Goten Morgan. Correct. Ano itong imo kaya mo man to? Oh. Okay. Ako pa yun. Sagad ganun mag-Korean. Awe. Maria Rivera Murayama. May agaman sa imo. Arnold Villanueva. Monitor sila dira sa Barangay Mailom, Bago City. Ay. Dugay na kuway ka pa Mailom ba? Jenny Olate. Oh, si Jenny, pa shout out man. Ara siya. Ara siya. Good morning, Jenny. Good morning. Evelyn Gotwal. Greet siya lang ang utod niya dira sa Bacolod nga si Milibeth Gutwal kag Maylin Gutwal. Homa Lumena, Leonor Casiple. Ginagreet niya ang pinalangga nga mama kamo utod sa Salvador Benedicto. Kimosabe Magellan. Leia Daraog, good morning man. Kay Gimo Clarito. Sino pagidda imo ang action doors? Si Maria Luz Grijaldo Makunat, maayong aga. Marilo Kahilig, morning man. Si Remia Garcia, good morning dira sa Barangay Panukoy. Yes. Si Ma'am Van, why pa si Ma'am Van? Ara eh. Ara siya. Michael Sino Lamay sa Singo Lamayan. Ronnie Villanueva. Congratulations to Holy Mother of Mercy Hospital, Cabancalan City. Celebrating its 3rd anniversary. Yung H-Mom dira sa Cabancalan. Congratulations. Holy Mother of Mercy. Gali na sa ang H-Mom. Nag-send Action Boy si Ma'am Vance ang 50 stars. Yes, Thank salamat you. din Ma'am Van, kay Ma'am Kelly Jelly, salamat. Kay Nong Salivio Valenzuela, gali kay Ma'am Van, Sige, go Action Doors. Si Abrinica Windel, Action Boy, araman siya, nagaupod. Thank you, Dennis. 500,000 likes na on Facebook, Action Boy. Ano to ganang naligat itong 500,000? Followers, followers to Actually, 600,000 plus na subong ang followers. Ang likes sa Facebook is 500,000. Okay. Correct? Sige. Waymark Estares, good morning sa imo. Thank you, Sir Noel. Brown is perfect. Brown ko na sa imo. I-try ko naman bala red. Charot. Try ka naman bala mga purple naman, abe. Basi ko rin din ako lapatihan kung magbalita akong purple pag di ako. Basi mag-purple, kaguro. Basi kung daw si Maria Magdalena, kaguro. Hala, sino na siya gani? Si Maria Magdalena, blang, kuwan ba, sa kuwan bala daw. Amo na buhok ya ha? Hindi ang Hindi purple para nga daw ka hariano, daw ka kuwan bla, daw ka royal bla, na color ni bla. True. Rainbow ba hindi ka gusto? Hindi ka gusto rainbow? Ngakon buhok? Ano, kad bid LGBT? Tinga, how LGBT? Yan na sa LGBT nga color. Ay, okay. Sige, hindi na lang. Hindi na lang iya. Yaman ta. Purple lang pala para ka daw lami. Sige, ang ano lang, i-try ko ang punta lang purple. Ang punta lang. Kasi maganitan, kasi ang iloy ko magkita ay kami nga doon. Ang di ang buhok ya, ang imo nga bayo, blaya. Sus, abi ko yung buhok ko. Ay, wata kay Chidiana, yung nga duwa. Piyo, abla, hindi mo na mo gina. Pati, brown subong. Brown yaw. Tiya malambal Manila, brown kuno. Ano lang colors now? It's maroon. Maroon. Hindi na fuchsia? Ha? Yeah, Hindi, fuchsia. Lain ang colors ang fuchsia. Pangitaan na ka fuchsia. Maroon sa gali yan. Sige. Sakaya, Jin Buerom, good morning man. Leo Talaban, dira sa may, sa may, La Castellana. Action Boy, araman si Mon Velasco. Action Boy, ha. Yes. Good morning. Dira sa may hinubaan. Ay. Tani, makapaihnubaan to sa, sa Holy Week. Okay. Buto mo ng plan. Buto mo ng plan. Or plan ko lang. Imo lang na plan siguro.
Mga pita ko no hambal ni Leia Tagalog Daraog. Salamat mama lang pagpangapi. Yes, oo. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Okay. Okay. Sige. Standby naman. Balita National. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Mahimo nga magdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte sa national emergency bangod sa African Swine Fever, kaya nagahulat na lamang sa formal nga rekomendasyon sa Department of Agriculture. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginaulat pa sang Malacanang ang dokumento para mapirmahan kag mapatuman. Sa rebanuan, ginabasol sa ASF ang kamatayon sang 4 milyon nga ginasagod nga baboy sa bilog nga pungsod nga nagresulta sa limitado nga supply sang karne sang baboy sa maramong nga lugar, kapag saka naman sa presyo sang baboy sa pila ka lugar sa pungsod. Ginrekomenda sa National Task Force sa NTF against COVID-19 kay Presidente Rodrigo Duterte nga limitahan ang kadamuon sa mga inbound passengers kasunod sang panibago nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sunod kay NTF Chief kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ang kabahin sa tuyo sa gobyerno nga mapanubo ang kaso sang COVID-19 sa diin ang pagsaka ginaangot sa bagong variant sang virus kag halog nga pagsunod sa health protocols. Nagpatigayon sang pagsapol ang NTF kag gintalakay ang posibilidad nga overseas Filipino workers lamang ang tugutan nga makasulod sa pungsod. Gintalakay man ang posibilidad nga suspensyon sang 2 ka semana para sa returning OFWs dumuluong kag non-essentials. Ginapangatukan naman ni League of Municipalities of the Philippines National President kag Narvacan Ilocos Sur Mayor Savit Singson ang pagpatuman sa istrikto nga travel protocol sa piyak sang nagasaka kaso sang COVID-19. Suno kay Singson, kung tugutan ang tao nga magbiyahe sa ibang nga probinsya, magaresulta ini nga hindi na ma-overcrowded ang Manila. Palayag pa ni Singson, dako mabulig kung tugutan ang tao nga magpauli sa ila tagsa-tagsa ka probinsya kag hindi pag-istriktohon. Ginihemplo ni Singson na ginhimo kapag istrikto sa travel protocols, rason nga nagdamo ang tao sa Manila bangod hindi dali-dali makapauli sa ilas ni tagsa ka mga probinsya. Wala nagapanawagan ng grupo sa mga health professionals sa time out kundi nagapangabay sa mga empleyado kag sa gobyerno nga i-decongest ang mga ulubrahan kag public transport kasunod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sunod kay Dr. Tony Dance sa Health Professionals Alliance Against COVID-19, 80% sa intensive care units sa COVID-19 referral hospital sa Metro Manila
ang okupado sa karon. Suno kay Dr. Eileen Espina, dapat i-decongest ang mga empleyado kay ibang nga negosyo ang workplace pagi sa pagpatuman sang work from home setup o kon staggering work hours. Nanawagan man si Espina sang maayong ventilation sa lubrahan. Ginalantaw naman ni Dr. Beverly Lorraine Ho sang DOH nga ang wala pagsunod sa pila ka mga establishmento sa ventilation rules sang DOH ang posible nag-contribute sa pagsaka sa COVID-19 cases. Sa duwa pa natin nga balita nasyonal, ginklaro naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga seryoso ang presidente sa mga panayag sini angot sa epekto sa COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Sunod kay Roque, wala ginabaliwala ni Presidente Rodrigo Duterte ang kabudlayan nga ginaagyan sa publiko kag ang luyag lamang sini iya nga ipalambot amo nga magabangon ang mga Pinoy kag malapit na lamang inoy bangod yara na ang bakuna. Sa nabunuan, naka-record ang Pilipinas ang masobra 4,000 kakasos ang COVID-19 sa kada adlaw sa nagligad nga semana. Ginpabakod sang Senado ang Bicameral Conference Committee report angot sa hagna nga malakip ang labor education sa curriculum sa universidad, kolehiyo kag technical and vocational schools. Ginpahayag ni Senator Joel Villanueva mangin pamaagi ini para sa maayong oportunidad para sa mga negosyante, lakip na mga trabahante para sa maayong relasyon sa trabaho. Tuyo sa hagda nga may edukar ang mga estudyante sa labor code agud malikawan ang paglapas sa labor rights. Sa layi pagatagan sang poder ang Commission on Higher Education o CONSHED nga magtukod sang programa para sa paghimo sang labor subject sa tertiary education. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Sa aton mga ka-aksyon, D3 Bayo. Ang D3 Bayo mga ka-aksyon pinakabag-o garanti sa Inyong mga tiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyo News Team. Aksyon DorelCabatuNo. Kag-Aksyon BoyDuran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon